Ang pagtuon subong, ang semanal nga pagtalakay, pag-usisa, pagbusisi, pagtuon kag pag-review sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig nadala sa inyo sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Kag sa sini nga tiyon, nagapasalamat ako mga kauturan, kaya nga akong partner wala sang liwan ang aton nga chairman sang Media Ministry Department diri sa CPAC Church, amo si Pastor GC Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Kag malipayon man nga adlaw sa tanan nga matutom nga nagasunod sining aton matahom nga programa ang pagtuon subong. Pastor, kadamo gid sang nabulahan sa aton nga programa. Kag dito ako, Pastor, sang ligad nga Sabado sa Maaw District Association sa Bago City. Kag ang leksyon, ang mga batan-o nang nag-lead out. Kag salamat sila nga ang ilang gintunan, ang nakabulig sila, ang aton nga pagtuon subong diskusyon. So dira sila nagkuha sang major gid nga mga punto kay ila before sila nagkadto sa tubabaw, ila kuno nga ginpamatian anay ang aton nga diskusyon sa nagligad nga Sabado. Kag gapamati ko sang ilang presentation sa Sabbath School kay sila ang nagdala sang lesson Sabbath School kanami gid sang ilang presentation. Almost exactly kag ila pag gindugangan ang mga nabatian nila kag natun-an nila sa aton nga programa ang pagtuon subong. Dalayawon ang Ginoo, Pastor, kag salamat gid sang dalayon nga pagsubaybay sining programa kabay ang Ginoo magapadayon sa pagpakamaayo sa inyo kag ipadayon ninyo pangamuyo nga ini nga programa magasanyog hindi lamang sa sini nga duog kundi sa madamo pa nga Sa mga iban duog pa nga gyud malabutan sini nga programa sa bilog nga kalibutan. So salamat Uyem Maaw District. Kag Pastor aton man ginatamyaw kag ginapasalamatan ang pagsuporta sa aton mga kauturan diri sa Negros Occidental, kag bisan man sa Negros Oriental, kag sa aton mga kauturan sa may Panay, sa may Guimaras, sa may Iloilo, Antique, Aklan, Capiz. Kag aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking dito sa Southern Mindanao, sa may Coronadal City, sa General Santos City, sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, kag Sultan Kudarat, and even sa Maguindanao, may mga Ilonggo kita dira. Kag aton mga kauturan sa bilog nga kalibutan, sa Europa, hindi ginaton ma-mentionar ang tanan nga mga nasyon one after the other, pero ang aton mga kauturan dira sa Europa, sa Amerika, sa Middle East, diri sa Asia, sa Thailand, sa may Malaysia, sa may Singapore, Indonesia, Taiwan, kag ang mga kaiping naton nga mga nasyon diri sa Pilipinas. Dito sa Malaysia nagapag-greet sila, nalipat lang ako sa Kuala Lumpur, mga kauturan dira sa Kuala Lumpur. Salamat sa inyong paggamit sining aton nga pagtuon subong nga sa inyong ginahambal nakabuligid sing dako sa inyo nga pag-review sang inyong election. Ang Dios magapakamayo kag kabay pa ipadayon naton pag-suporta pinagi sa inyong pangamuyo. Kag salamat Pastor, may iban naton nga mga kauturan nga nagahatag man kay ti kabalo sila nga damo aton kinahanglan. Ang amon isa ka project mga kauturan, hopefully Pastor, by the next taping naton sa aton na kita studios nga gamit. Ini mga kauturan library office ni sang library. So sang librarian diri sa CPAC. Amo ning atong ginhulam. Salamat kay asawa man ni Pastor Aragon ang librarian diri, so at least nagamit naton. And hopefully Pastor by the next taping naton dito na kita. So salamat sa inyong mga pagsuporta. Hindi namon ma-mentionar pa subong ang tanan nga nagbululig, but thank you very much. Kag mga kauturan, may isa pagid kami nga pangayo sa inyo nga kabay pa inyo man buligan. Kay ning atong camera Pastor isa lang ni kabilog. So at least we need another one or the most gani kidya tatlo ka kamera ang nagasaang. Pastor, hindi na kita maghinguyang sang panahon. Mga kauturan, matingala guro kamo nga 30 minutos lang. Ang iba niya yung mga Sabbath School lesson
review tag isa ka oras, pastor. Ibang nga rin tag sobra. But there is a CPAC Media Ministry aton pagtuon, pastor. Aton inigin kaisahan nga at least 30 minutes lang din. Kaya amo na siya ang panahon nga 30 minutos man ang diskusyon sa Sabbath School kada Sabado. Kaya nga aton ginakuha is ang mga major lang nga mga punto sa aton nga leksyon. Kay kung damuon tagid, pastor, daw hindi naman gid natin sila nga hindi mapuslan, pero daw malibog na ang kadamo sa mga punto kung batang agamay ma-indigestion na ang pagkaon nga hindi na matunawan. Okay. Yes. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagbasa sa ason sadsaran nga teksto sa hindi pa kita mga muyo, mga kauturan. Ang aton sadsaran nga teksto makit-an sa sinulatan sa mga binuhatan Kapitulo 18, versikulo 9 kag 10. Akon siya basahon. Kag sa kagabihon, ang Ginoo nagsiling kay Pablo sa palananawon. Dili ka mahadlok, kundi magpamulong kag dili maghipos. Kay ako kaupod nimo, kag walay tawo nga magdamhag sa paghalit sa imo, kay may madamo ako nga mga katawhan sa sini nga banwa. Dalayaw ng Ginoo sa aton nga pagbasa sang teksto. Duko kita makuturan sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Langit no namon nga amay. Nagapalapit kami sa imo, nagapasalamat. Sining higayon, ngay mo nam kami tagaan sang panahon sa pagbulig kag sa pag-encourage ang amon mga kauturan. Pinagi sila pagpamati kag pagsunod sining programa kabay pa Ginoo nga sa sining ation tagaan nimo kami sing kaalam. Tagaan nimo kami Ginoo sang gahom sang balaan nga espiritu. Ngay ning amon pagtuon mapuslan gid kag madala namon damo ang mabuligan labi na sa amon diskusyon sa eskwela sa Batika sa panahon sang adlaw nga inugpahuway. Salamat nga ikaw upod namon sa sinigid nga tion sa amon nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Pastor Aragon ang aton pagtuon subong leksyon 9. Ang ikaduha nga misyonaryo nga panglugayawan ni Pablo. Yes. Pastor, ano ang aton diri nga makita sa aton introduction? Diri sa aton nga leksyon sa sini nga semana, Pastor, nakit-an naton nga ang kaaway nagapangabudlay gid sa tuman. Bag-o lang sila nakahimos ang ilang kagubot dito sa Jerusalem. Ang konflikto dito nila nahanungod sang doktrina, sang circumcision. Laban sa doctrinal issue. Subong may ara dayon nga problema nga na himos nga amo ini ang problema sa mga personnel naman, sa mga pangulo. Ilabi na sa nagapangulo sining atong buluhaton, kag kung paano ang buluhaton nagsanyog, kag kung paano ang kaaway nagapanagilop sini. Matuod na mga kauturan, na-resolve nila ang issue sang circumcision kag ang apat ka mga provisions. Nalipay na sila pagpauli nila ni Pablo kag ni Barnabas sa Antioch. Kaya ang Antioch, Pastor, amo na siya ang missionary center nila. Kaya mo gina ang nagasuportar sa ilang buluhaton, financial kag spiritual. Nagapangamuyo sila, nagasuportar sa ila. Pero amo na siling nimo nga sang nagatinad na ang buluhaton, ang kaway hindi nalipay. Kag natabo mga kauturan nga may ara nga disagreement. Sinumpaki ay ini ang aton duwa ka mga pangulo, si Pablo kag si Barnabas. Kay ang ilang contention nga kadumdum kamo mga kauturan sa during the first missionary journey, si John Mark nagupod ni sa ila. Ini si John Mark pakaisan ni Barnabas. Nagupod ni si John Mark sa ila, pero nagpauli ni si John Mark after dito sa may Cyprus. Way kagwanta. Kaya ang iyaya gara-gara lang siguro dito. Pero sa sining nga tion, gusto naman ni Barnabas nga dalon si John Mark. Si Pablo siguro daw na medyo natila ng iya ginawa kay John Mark. Tungod sa kabatan ni John Mark. So dira sila nag-disagree. Dira sila nga hindi nila hindi nila gid mahusay ang ilang nga disagreement. To the extent nga separated. Nag-one each way ini si Barnabas, si Bernabe, kag si Pablo because sa kay John Mark. So aton diri makitaan, Pastor, nga walay sa payan sini nga gumuntang ang
Ginoo sa gihapon nagatabang gid sa iglesia, no? Mga problema sa sulod sa iglesia sa mga pangulo mismo. Apang ang Ginoo nagmapailubon kag naghimo sang maayo nga resulta walay sapayan sini nga pagbulag, Yep. no? Ang resulta sini si Pablo iya nangita iya sang iyang upod. Yeah. Si Silas, no? O sa iban nga ngalan ginatawag ni nila si Silvanus Romanon man gali ini siya pastor o kaupod sa kaangay sa kay Pablo. Kag si Barnabas iya nagpadayon niya sa pag-upod sa kay John Mark. Pastor, kanami gid bless ang Ginoo nga ginahimo niya ang mga circumstansya nga hindi manami. Nga ginahimo niya, ginabaliskad niya, it turns to be a blessing. Oo. Na tiyan mo man na kung kaisa mga kauturan hindi man naton malipod nga ang mga iglesia may sinampagkiay sa sulod. Kag nahimo nga nahinuon nga duwa ka iglesia. So you see, may kalain sang nahimo tani pero gina-transpose ini sang Ginoo into blessings. Ti amo man ni ang sinampagkiay sining duwa ka mga pangulo si Bernabe kag si Pablo nahimo nga blessings. Oh, kag ang punto di pastor nga ato na ako nakita nga ang buluhaton ni Bernabe daw wala iya mas record. Wala. Daw nalipatan to siya. But definitely gapadayon man siya sa iyang nga buluhaton. Ari din na sentro ang buluhaton sa kay Pablo. I do not know base mamangkot kamo why, pero why kami kabalo kung anong rason nga ari lang gid kay Pablo. But nevertheless, ang punto lang din ngay si Pablo ara grabe siya sa mga doktrinal kag siguro ang manugtunda ang balaan nga espiritu nag-focus sa kay Pablo because si Pablo ang nagdala gid sang mayong balita sang doktrina sang doktrina ni Kristo nga maluwas kita pinagi sa pagtuo kag pinagi sa bugay sang Ginoo. Anak kanami kay Barnabas pastor man bangod nga inang isa siya bala ka pangulo nga wala siya sang inang jealousy bala sining Kahisa. Nga si Barnabas ya pastor ay nagsiling nga kun wala ko wala man to kay nga wala na ko iya gin recognize katahom nga espiritu sang isa ka pangulo nga naghimo siya sang iyang padayon nga pagsuporta sang iyang nakitaan nga nagtin-ad ang buluhaton sa Ginoo. Kanami sina pastor nga Elia nga punto bala nga hindi kita magpangita sang nga malamlight kita nga ma-focus ang kamera sa aton nga ako ako wala na ako muna suportaran naton kay ang Ginoo may pamagi nga kung sinong mapilian dira nga magpangulo let's support. Okay. Nga bisan ara lang kita sa likod but at least the work is going on. Because ang importante is not us. It is the work. Ang buluhaton. Ang buluhaton. Pastor, anong natabo sa Listra? Padulong kita sa Listra, mga kauturan. Ang Listra, amo ni siyang present nga Turkey, subong Turkey, yes. nga lugar. Oo. Dito, mga kauturan, nakitaan ni Pablo si Timoteo. Ini si Timoteo, ang iya sini nga iloy, Hudiyo, ang iyang amay hintil. Hintil. Now, sa ilang pagtulunan sa Hudiyo, may ara sila pastor ining ilang Mishnah, amo ilang oral tradition, nga kung ang babae, Hudiyo, ang bata niya, Hudiyo. Yeah. Ang Pero citizenship sang bata, ara sa iloy. Sa iloy. Oo. Pero ang tribal identity, ara sa Bana. Bana. But silingon, makita natin diri nga si Timoteo do dubli ang citizenship. Doble kara. Hudiyo at the same time, hintil. Mm-mm. Apang walay sa payan sini, nakita naton nga si Pablo naggamit sa kay Timoteo, kag si Timoteo naghimo gid sang iyang kaugalingon nga magamit sa bulhaton sang Ginoo. Wala sa payan sining daw may ara kagubot sa iyang pagbaton sa mga Hudiyo bangod kiti hindi gid siya iya pure gid nga Hudiyo. Kag walay sa payan pastor hindi siya sirkunsidado. Yep. Kag isa ini ka isyu nga ilang ginsettle dito sa Jerusalem. Apang ang butang sini pastor bag-o lang nila na settle mi ara gani sila nga ginhimo gid ini nila nga Decree. Oo. decree nga ginpadala dito sa Antioch. Oo.
Pero si Pablo, pastor, circumcidar niya man dayon si Kuano? Oo. Si Timoteo. Amo na, pastor, ang bangkot. Before we will go, kanami sina pastor nga punto, and I would like to dwell on that point. Pero before ina, pastor, ako lang emphasize nga, si Timoteo, ang iya iloy, inang Hudiyo. Oo. Ang kanami, mga kauturan, nga ang iloy, amugid ang nagmatuto sa iyang anak. Nga wala nagkadtuya sa hintil ang bata kag nagpractice ang mga pagano nga mga kwan. So bisan ang pamilya mga kauturan hindi balinga kan balas ang piyakan. Ang bana hindi tumulo ang asawa tumulo. Pero kanami kay gin matuto gid sang asawa nga tumulo ang iya bata to the extent nga ang bata nahigugma sa buluhaton sang Ginoo. Na ti gusto siya magupod kay Pablo. Gusto siya nga magkadto kun sa aton subong sa magkadto siya sa 1,000 missionary. Mag-join siya sa 1,000 missionary. Nga bisan ang tatay niya nagakusmod kay hindi iya tumulo. And that's the point mga kauturan nga kita nga mga tumulo let us raise our children nga bisan kabudlay sa kay Luis nga tatay ni nanay ni Timoteo iyagid kag ang Eunice amo ang lola nga ilagid gin pangamuyo kag gin matuto ang bata kag amo na naghigugma. Okay, ang punto pastor nga dito sa Jerusalem nasitol na ina nga wala na ang circumcision. Pero nga ang gin circumcise ni Pablo si Timoteo nan. Oo, siling ni Timoteo ni Pablo, Timoteo, hindi ko anay magdala sa imo until you are circumcised. Pero wala na ang circumcision. Yeah. Ano pastor ang nakita mo dira nga punto nga ang aton mga kauturan siguro gusto gin mamangkot kon. Oo, nga ang siling wala na karon ara naman. Oo. Katahong sini pastor. No, ang bala nga kasulatan nagasiling ginsirkunsidar ni Pablo sa Timoteo bangod sa mga Hudiyo. Yes. Doon na pressure siya pastor. Na-pressure. Apang atong talapang doon nga si Pablo may isa ka importante nga punto nga Yes. Kag dayon pastor ang nitabo sini nga makadto ta ni si Pablo direct sa sa may Episo. Kay ako pastor I have the opportunity of visiting these places. Oo, nakakadto ko dito. Dayon nakadto ko na sa Ephesus. Ang Ephesus na subong pastor dito sa Turkey. Wala na siya, ruins na siya. Sa uluunhan ara da ang bag-o nga syudad sang Epes. So ang Epes amo na dagani ang airport dira. Kay ti halin sa makadto ka sa Turkey, madugpa ka na international sa may Istanbul. Pag-abot sa Istanbul, sakay ka naman sa aeroplano do Manila bala. Makadto ka naman sa Bacolod. Ti amo na from Istanbul makadto ka sa Epes. Ang tupad sina Ephesus. So layuay ini sila pastor. Layuay ini nakakadto man ako sa may Pilipay. Oo, sa iban pa ni nga mga lugar nga ano ta subong. So pagkadto na ako dito pastor, ang Ephesus kuha na siya inang port city. Nga amo na da ang lugar nga may mga barko. Okay. Ti gusto tani ni Pablo nga makadto sa Ephesus. Pero ang atong leksyon nagsiling kang bilang siling ang balang nga espiritu hindi gusto siya. To nagpo-forward siya going north. Kag nakaabot siya dito sa may Troas. Na kag dito sa Troas dito siya nakakita sang vision. Amo nang famous nga Macedonian call nga nagatawag pamaypay Pablo kadto kadiri sa amon. Kag amo ni ang atong leksyon sa Monday nga nakaabot si Pablo sa may Pilipi o kon sa Pilipay sa English. So ang balaan nga espiritu naghatag sa iya sang pananawon. Gusto ni Pablo sa Ephesus siya going south. Oo, pero nag-going north si gintuduan siya sa barang espiritu kag didto sa Troas. Ang Troas port city man nga may dagat sa tunga. Kag sa piyak another amo na siya to ang Macedonia. Nga sa diin ang lugar nga Pilipos isa sa dako nga mga syudad dito sa may Macedonia. Yeah. Kag dito sa Macedonia pastor may natabo dito. Yes. Can you tell us ano-anong natabo dito sa may Pilipos? Sa Pilipos. So, pagkadto na nila sa Pilipos, pastor, kasadya sang hitabo dito, bangod nga sang sila nagbisita sa mga sinaguga,
dito sila nagwali, Mm. may ara nga higayon dito nga samtang sila nagawali, gin padakop sila sang mga katawhan bangod nga gin akusar sila nga nagatudlo sang mga balingag nga mga pagtulunan sang Roma bangod sang ilang ginhimo, gindakop sila sang mga Romanhon, Yes. kagin priso, Mm. kagin bunal. Wala man maka pulo pamangkot ini ang mga soldado, mga kauturan nga mga Romanhon gali ini. Ini, oh. Si Pablo, Si Pablo. kag si Silas, mga Romanhon ini kag sa Roma may ara sila nga mga layi, Layi. sa ilang nga mga social, political, sa ilang legal laws, may mga pribilehiyo ang mga Romanhon. Kag isa sina pastor, hindi sila pwede nga bunalon kung gina-interrogate pa lang sa hindi pwede bunalon. Di kung bunalon ini sila, pwede sila makakadto dito sa emperador kag mag-akusar. Appeal, O appeal nga ginbunal kami. Ginbunal Kag dako ang salabton sining Mga soldado. mga soldado Kag mga tao nga nagbunal sa isa ka Romanhon. sa isa ka Romanhon. Roman citizen. Oh. Ang matahom sini pastor sang gabi nga dito sila, nagakanta sila, walay sa payan sa mga kag ang manunda, nagkuluway sa ila, gikan sa ila, pag-iisa. Kag nabilog kami pagkakulod sa Ang hilo. Pero ang rason kay may bata ang tell future bala ano may manugpakot sa mga di kadamo sa mga tao di gapangat gapanukot siya kay inigili nga bata may tag-iya. So ang tag-iya sa itong nga bata kay atong bata ang tag-iya among gadamo kwarta. negosyo gali Negosyo. ato. Okay. Okay. Na sina o kung na jealous to ang kwan kay wala na siya income kay sige na tong bata sunod-sunod mo. Oo, nan. Amo tong rason nga ginpadakop sila kay sa sulod sang prisuan nga bisan gin Bartolina si Pablo kag si Silas ginbutangan sang talikala ang ila kamot kag tiil, yet they were able to get out of the prison during the midnight. Kag amo to nga ang jailer nagpamangkot Pablo anong akon buhaton kay gusto na tani to magpatay ang jailer sa iyang kagalingon. Silin Pablo, hindi ka mag suicide kay ari lang kami. And that's the starting of the conversion of the jailer. Yeah, okay. Pastor, sa may Thessalonica, ari ka nami, diri sang nitabo sa may Thessalonica. Nga, mga kauturan historical ni ang aton nga lesson, pero may mga punto kang mga leksyon kita kanami nga aton matunan. Yes, sa Thessalonica, Pastor. Sa Thessalonica, pag-abot nila dito mga kauturan, sa mga Hudiyo sa Thessalonica, ginkontra sila. Ginkontra sila. Sulod ang balay ni Jason nga amotong ilang ginaistaran. Yep. Sang wala sila dito makita, gindakop nila si Jason, Si ginpreso ka, Ginpreso. ginpa bail, ginpa piyansa. Piyansahan. Kag ang mga katawhan padala nila sina nga gabi si Silas kag si Pablo pakadto didto sa Berea. Mga 73 kilometros ini pastor halin sa Thessalonica pakadto sa Berea. Kag pag-abot dito nila iya sa Berea, katahom iya sang mga reception sang Hudiyo dito sa ila. Yep. Pagwali nila, ginpamatian, kag ang nakanami gid iya pastor sa Berea, kay wala lang sila namati. Pagkabati nila sang pulong, gintun-an gid nila iya sa bala nga kasulatan, kag didto nila ginpamatud-an nga ang pulong ni Pablo kag ni Silas matuod. Kag luwas na, Pastor, tuod na. Kag ang nagpati sa ila, mga noblemen, mga dalagko nga mga tao, mga tinahod nga tao sa susyudad, amo ang nagpati sa ila. Nan, pagkabalo naman tang sa mga tigis Thessalonica, nga ato si Pablo sa Berea, ginapas naman nila. Mga Hudiyo, ginapas naman nila. Kag, pero at least, may ara na nga grupo, Pastor. Ang kanami lang, kay sa tapos nga mahimo ang mga tabog kay Pablo na may ara nga nabilin nga mga kalabilin. So amo na ang isa sa mga
kanami sa aton nga buluhaton nga bisan tuod ginabato kita but nevertheless may nabilin nga mga tumuluo sa sinangan Mga binhi nga mga binhi nagatubo. nga nagatubo. Yes, wala na gid kita kay panahon, Pastor. Anong natabo sa Athens? Dito sa Athens, katahuman sang style ni Pablo, mga Yeah. kauturan, bangod nga ining Athens, gamay lang ini siya kumpara sa Corinto. Kung ang Corinto may mga 100,000 ka mga katawhan, sa Athens do mga 20,000 lang. Yes. Pero influential ang mga katawhan diri kay mga mangin-alamon. Madamo sila sa mga Dios-Dios. Yes. Kag daw mabudlayan si Pablo sa pagpresentar sang kamatuoran, apa nga iyang estilo mga kauturan, pastor, pagka abot niya didto, nakita niya damo ang Dios-Dios. So ang iyang gin-style nga iya anay ginhambalan ang mga tao, bo kanami gid diri sa inyo kay ka mga Dios nun gid sa inyo, kadamo sa inyo mga Dios diri, kag may mga altar pagid, pero may isa diri ka altar nga nadidikar sa Dios nga wala ninyo May nakilala. kilala. Ari ako agud ipakilala ina kung sino ina nga Dios. Amo nang style ni Pablo, Yes, mga pastor, no? Yes. So, nakita natin diri kung paano ang pamaagi sa pagdala sa maayong balita. Yep. Ginatun-an ano ang mga Style. strategy, Strategy. kag pinaagi sini si Pablo gintagaan iya sang lugar dito sa ilang ginatawag ning Agora. Areopagus. Ah, Oo. Council na. Oo, ining daw amo man ni sa Mars Hill, pastor ni isa, no, nga dira nila ginatadol ang mga judicial function sa sini nga duog, kag si Pablo ginhatagan panahon sa paghambal. Hambal. Kag nangin isa ini kaalagyan agud to sa pagpresentar niya sa bulhaton. Yes. Sa pagpresentar And sa that's Ginoo. correct, Pastor. Kay ang natabo pagid, Pastor, amo ni ang style ni Pablo sa kada lugar nga iya ginakadtuan, nagakadto siya sa sinagoga. Amo ganitong rason nga gin pa-circumcise siya si Timoteo. Pero pag abot diri sa may Athens, do wala siya sa nakita na sinagoga. So ang iya ginhimo, nagkadto siya sa agora. Yung mga public pagano, place. ini, Pastor, Oo. yung mga katawan. Nagkadto siya sa agora, public place. Kag dito mahiligon ang mga taga-Athens ang debate, Pastor, sa mga lantugi kung sa Cebuano pa. So he was there, kag dito nagpakig-upod na siya. Dulo debate man to siya. And then tungod sa iyang kaalam ni Pablo, kag kanami sa iya maghambal, Pastor, daw na konbinsi ang mga damo ng mga tao. That's why ginpatawag siya dito sa Areopagus nga dito ginpahambal siya. Kag dito mga kauturan, kanami isang punto ni Pablo. Kanami gid si Pablo maghanay guro, Pastor, sa mga punto, no, nga kadali lang man mag-convince. Yes, Pastor. Hindi ginamon mga kauturan, isa na lang kami minutong nabilin. Si Pablo sa Corinto, Pastor. Ano niya ang sa Corinto? Sa Corinto, mga kauturan aton masayuran nga didto nakagpakig-upod sa iya ang mag-asawa, sa Aquila kag si Priscilla. Si Priscilla. Kay gintabog sila sa Roma, tanan ng mga Hudiyo gintabog. Nakasayon sila didto, nakadayon sila didto, kag sila nangin maukod nga nagsuporta sa buhat ni Pablo. Mga una sila nga mga missionary. Yeah. Kaya pareho silang pangabuhian ni Pablo. Manog himo sang layang-layang. Ayan lang. Tent. Oh. Kao sang tent, mga kauturan, kag pinaagi sila ang ilang pagbuylo, gindala sila ni Pablo maskin pabalik dito sa Antioch. Kag nangin matutom sila nga nagasuporta sang buhat, kag nagsanyog ang bulhaton sa Ginoo. Pinaagi man sa ilang dedikasyon, kag pinaagi sa ilang pag-suporta sini nga buhat. Yes. Mga kauturan, wala na gid kami sang panahon. Wala gid namon matalaid ang tanan. Pero ang punto, mga kauturan, nga sa sining missionary journey ni Pablo, second missionary, mga kauturan, kanami lang. Kay bisan nakabaton si Pablo sa mga pagbato, sa mga pagtabog sa iya, pagpriso sa iya, may nabilin nga binhi sa kada lugar. Oo. Kag ang isa sang mga punto nga dito sa Athens, Pastor, may review lang ko gamay nga isa sang ilang mga Dios dito, may ara nga daw may ano lang tawag sina nga may balasahon dira nga to di unknown God. Na ti ang drive ni Pablo, akon ini pahibalo sa inyo kung sino ning unknown God, kag ang iyang nga ginpunto amo si Kristo nga nagpanaog diri sa duta. Yes, last nga punto nimo, Pastor.
sa pagdala sa buluhaton mga kauturan, ang Ginoo wala nagsaad nga mga kabulakan lang tanan Yeah. ang sa atong palibot. May pag-upang ang kaaway. Apang walay sa payan sini ang Ginoo labing makagagahom kag ang Ginoo mag-twist, Magabaliskad. magabaliskad sini kun anuman ang ginaupang sang kaaway para sa kahimaya kag kaayos ang Ginoo. Dalayawon ang Ginoo kag aton isalig sa iya samtang kita nagahimo sining buhat nga ang Dios gid hindi magapabaya. Ang Dios gid kaangay sa pag-ubay niya kay Pablo, pag-upod niya sa kay Pablo, amo man ang Ginoo nga mag-ubay ka mag-upod sa atong tubtob sa iyang pagbalik. Matuod na mga kauturan nga sa ikaduwa nga pag missionary journey ni Pablo, damo ginayan experience. Apang mga kauturan, salamat kay ang mga extreme ang hindi na pwede nga mahimo sang tao gina-convert sang Ginoo into an opportunity. Pagsiparar ni Pablo kag ni Bernabe nahimo oportunidad nga si Bernabe nagawali man po siya kundi in siya kag si Pablo man nagwali man siya kag salamat damo na times to ang ilang coverage. So amo man na mga kauturan nga kung may mga may gumuntang sa aton iglesia hindi gid naton ikadismaya, pastor. Yeah, himuon ta na siya nga isa ka blessing ang mga problema sa sulod sa iglesia. Okay. So kabay pa mga kauturan nga ang Ginoo magapakamayo kag aton gihapon isalig sa Ginoo ang iya nga buluhaton katulad ni Pablo, ni Bernabe, kag ni Timoteo, kag ni Silas nga sa ilang buluhaton madamo sa mga Kristohanon hasta diri sa Pilipinas nagabot. Way kita kay balo mga kauturan nga sa aton mga nga naagyan sa pagwalis mga balita, a lot of people have been planted kag later on mangani na kita sang kabuhi nga walay katapusan. Pastor, atong takpan pinagi sa pagpangamuyo. Magapangamuyo kita, Ginoo, ang pagdayaw kag pagpasalamat amon ginatib-ong sa imo bangod sa imong ginhimo sa kuswagan sang buluhaton kag sa kaluwasan sa imong mga katawan. Bendisyon ni kami nga tanan karon. Salamat nga ikaw nagsabat sa among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen.